Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Mayong aga Western Visayas, mayong aga syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag tubtob sa malabutan sang aton sining pagwaragwag sa sining Sabado nga edisyon sang Action Reports first portion. Magapalayag naman ang inyo sining palatuntunan tubtob kita sa takna las 6:30 kag sa second part karon sa 6:30 to 7 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon? Nagapanikay-sikay na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta kag tingiban nagamatamat na padulong sa mga dalagko nga mga merkado sa sining adlaw sang Sabado. Mga kaaksonte ang Libertad Public Market, ang Burgos Public Market, no? Kagang Central Market siguro sigahom tang handa na ang ato sining mga nagabaligya dira, no? Sa isda man, karne, sang baboy, kagiban pa nga mga kaaksyon, mga ulutanon, mga panakot na handang-handa na, no? Para nga i-dispose sa sining adlaw mantikon Sabado damo-damo gid man ang nagapaninda mo. Ang iban sinite para na preparasyon para buwas mga kaaksyon. Dali lang, no? Kaya daw wala ga sulo daw ari sa galiwa. Sige. Action Reports, first portion. Magapalayag ang inyo sining palatuntunan sa sining adlaw mga kaaksyon John 4, no? Ika-4 ng adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaaksyon. Sa Monday balik na si Aksyon Fred Zalanga. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong sa ngalan ni Aksyon Fred Zalanga. Action Reports, first portion. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa balita sa lokal mga kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Lambadahon ta karon ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa 3 ka mga persona nga nakuhaan blasang 20 o 2.1 milyones pesos nga balor sang shabu pasakaan na kaso subong adlaw. Action Reports, first portion. Kalakip man ang balita sa Bacolod City Government Center. MBCCI President Frank Carbon nagpasiguro nga magasunod ini sa pagpatuman sang wage increase sa Rion Size. Action Reports, first portion. Sa Kapitolyo karon nga balita, igabalita ni Aksyon na Marlon Hinovia, mga nailihir blang SB members sang ilog nagsumpa na kay Goblakson kahapon. Action Reports, first portion. Kagiban pang mga balita sa aton sinin na sagap, wala na sang kabuhi ang isa ka senior citizens nga isa ka na lumos ni Guroy na sapwan na gid lamang matapos nga naanod kag nalumos sa suba sang barangay Kabadyangan sa syudad sang Himamaylan. Action Reports, first portion. Kag sa iban pang mga balita lokal, crime incident sa syudad sang Bacolod nagnubo suno sa datos nga na-record sang Bacolod City Police Office. Action Reports, first portion. Sa iban pang mga balita mga kaaksyon sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office may palimton dire ang ato sining pamunuan sang Negros Occidental Provincial Police Office pagi kay Police Lieutenant Abigail Donasco nga ginapandaman ng mga kapulisan nga hindi gid
Bao kabudlay kung kaisa no magpusta-pusta sining game sang National Basketball Association kay posible makasuhan sang Presidential Decree 1602 as amended by Republic Act 9287 ang mga sibilyan bla kag kaso administratibo sa mga kapulisan. Action reports. First portion. Sa bahin naman sang balita nasyonal, mga kaaksyon, ini may kang tanan sa sining nga kaso, ini may ining pagpamumbabla sa Mindanao ti naka-alerto ang mga kapulisan nationwide. Action reports. First portion. Kalakip man mga kaaksyon sa iban pa nga mga balita nasyonal aton hibaloon karon dugay-dugay ini may kang tanan sa sining duha ka mga bata blang patay kag duha man ang pilason matapos kinaglupok ang rifle grenade sa Zamboanga del Sur. Action reports. First portion. Kalakip man mga kaaksyon sa balita karon dugay-dugay ini may kang tanan sa palayag ni National Youth Commission Under Secretary Ronald Cardema may kang tanan sa nagaklaim nga puwersa ni nga ginaparesign bla si Guanzon nga P3WD o P3PWD nominees anay Comelec Commissioner ginhangkat si Cardema nga magpresentar sang ebidensya. Action reports. First portion. Pinalamang ini sa ato sining nga mga balitaan karon dugay-dugay aton hatagan nig talupangod plus ang ining mga reports ang aton sining nga mga action reporters sa aton sining nga pagpangalagad. Action Radio. Kag sa mga kaaksyon ta daligid lang kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Standby na karon dugay-dugay sa balita. Una nga sitwasyon sang palibot aton himulsuan upod kay Aksyon Alvin Graba sa patrol pagkatapos lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag First portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 4:20 ng aton oras. Sige, balik kita diri sa aton sining pangalagad. May mga nagsulumpa na kahapon sa ila sining palangakuan bilang mga napilian nga mga SB members, vice mayors and mayor no sa banwasang Ilogto tinagsumpa man kay Gob Lacson. While kahapon ang mga city officials from La Carlota ang nag-take out na sa ila sining palangakuan. La Carlota City Mayor Dr. Rex Salandoon kag Vice Mayor David Baga nag-take out man sa ila sining
mga pagpwesto kag ang iban nga mga konsehal like January Abad Basti Benedicto, Sir Yaco Sia kag Stephen Simbet nga nagsumpa man kag nag-administered sining pagpasumpa sa mga opisyales sang Lacarluta mo si Judge Cyclamen Fernandez mga kaaksyon, no? While si Mayor Halandoon ang nag-administered sang pagpasumpa sa re-elected councilor nga si Julius Asistio nga ginupdan sang iya sining nga girlfriend nga si Margaret kag ang iya sining nga mga pamilya like 4th District Congresswoman Juliet Ferrer kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Amo ni mga kaaksyon ng pinaka mga officials nga nagsumpa na kahapon sa ila palangakuan. Action Reports, first portion. Kantuan taning balita ni Aksyon Alvin Graba, sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod sa ila sining paglibot-libot sa Siringaga. Upod ra kay Aksyon ninyo Bugina, we have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Balita sa patrol. Aksyon Alvin, good morning, bye. Bye! Mga pitabay. Ba, mayugin, namit kina. Oo. Amalin ka na may turns kung kaagahon, especially kung nagapangapi action na Rex, no? Wow. Amalin ang pinaka-importante man abi sa tanan kung makapangapi ka at mayagid ya. Pag bugtaw mo palang saga kung makauyat ka sang tasa, dayon may unod nga kape kag makahigop sa mainit nga kape daw ga pagsikaman mo. Oo, kapin pagid aksyon na Rex kung ang may upod ka. Oh. The best kid na. May ano? Okay. The best kung may upod ka eh. May upod? Oo. May upod nga? May upod ka upod ka sa pagpangapi, nga maara si sigarilyo. Amo na? Ara man si tanan-tanan bala aksyonares. Di okay. Oo. Amo na ang pinaka-importante. Pero kung may paama niya isa, hindi out. Ba? Pati ba? Amunin ka na return sa tanan ng patrol. Haling kami sa station number 1. Gawin naman kami sa area sa Mercado. Kay sarado pa ang action na rin naman sa area sa public market. Rather Burgos, Central Market Action na Rex. Pero nga kung sila nga downtown. Away payaga bukas ang Central Market, aw? Way pa. Kalabanan nga oras nga bukas ni sila tag alas 5. Action na Rex ang kagahon. Aga. Oo. Unlike sa Burgos kag Libertad, yung bukas na sila. Oo. Unlike sa ila, bukas na sila action na Rex. No? Ang Burgos. Ang Libertad bukas man after sinilabayan naton sa dalan na Gatuslaw aksyon na Rex iban nga mga street cleaners amat-amat naman sa pagpanindo, no? Sining aga. By the way, kalitapos na ang opisina action Rex sa liga ng mga barangay tupad bala sa Negros Press Club. O economic thirds na gali namin ni Sedan Tawon para sa para ni Tato ng mga kauturan bala, especially mga barangay officials action na Rex, no? Galabay ang patrol dire naman sa area sa dalan sa Luxin, siya man ka tawhay action Rex, no? Ang dalanon sa Luxin, although may pipila na diriya, may taxi, biyahe na, ang ibang diri natin nga mga kauturan, may mga jeep na nga nagabiyahe karon nga aga, especially ang halin sa area ng barangay Bata mula aksyon na Rex and di subong sini makitaan ta sa kilid ng Regional Hospital Action Rex yung mga upod na ara lang kilid, no? Siguro hindi mo naman ipon pagkaka sa babaw may iba na nga nagatulog pala action Rex sa kilid sa Regional Hospital. Ang iban ara naman sa kilid sa Wilrose building dining kaagahon. Medyo makitaan taman ang pila sa mga
tricycles ang kulat man sa mga pasahero sang napiling na ang ibang mga taxi amat-amat naman sa pagbiyahe, no? Sining kaagahon. Mga tricycle drivers tayo damo nang nagabiyahe, no? Oo, damo na ganyan nga nagabiyahe na diri action Rex, no? And ang iba niya, walking na. Ang sabi ko, may puti pa ang walking. Ga-walking sino man? Kadamo sang lalantaon na ga-walking. Sinong ga-walking? Mga nag-exercise na action na Rex, especially Sabado Subong. Ang kalabanan na makitaan ni ang iban ni kay lalabayan namon kagina ni action na ninyo. Ang konwala action na Rex ang area. Ang butang lagon ang lagon kag NGC kon damo na walking da. May ara na magid man action Rex kagina na labayan namon sang patrol may ara na naga walking. And at the same time diri action na Rex pero normally mga alas 5 na sang gana sila ang kalabanan medyo masanaaw na bala para kay ginabuksan na nila action na Rex mga alas 5 na sang kaagahon ang Capitol Lagun mismo, no? And ang NGCT of course bukas din yan anytime para sa atong sining mga kauturan. Ang area naman sa Burgos sining kagahon action na Rex makabig naman niya medyo bukas na, no? Especially ang kilid kung nagalabay ikaw action na Rex sa area diri sa may Galo Dampi action na Rex, no? Ready ang mga basura at ismayo man action na Rex. May tay basura nga magkitaan ta sa mga dalanon subong mo. Kanila action Rex. Kaya mo rin ginakatuan namin subong nga aga action na Rex. Anong ginakatuan ninyo? May ginaresponderan ang kapulisan sa Dalong police station number 1 gala action na Rex. Ari naman diri ang police sa tinion. Ari na ang iyasang ito yan ang isang soko action na Rex, no? Uy. Ano na may as initial na nagpapuan diri action Rex pero hindi pa natin ma-confirm kung ano ang nasa puan diri ang station ang kapulisan na area sang station 1 iyan ni sang station number 4 na ni Action Rex. Area sang station 4. Station 4. Ari diri sa kilid sang Action Rex. Ang live mo do nagpilit tong live mo? Hindi na okay man ko. Already diri. I don't know kung nagpilit sa Japon. Nagpilit sa? Nagpilit siya. Basi ma-check mo, Anayda. Kay kinanglanon tadi. Ari action na Rex. Lapit na. Ari naman si ang patrol tupad ko na gate. Ari na tupad ko. Pero sarado ang, sir, as action radio, sir. Sir, initial may ang naano ning diri, sir? Ara sa ang investigador, ara sa sulod, no? Action Rex para tingo anta nga makasulod sir pwede lang kasulod sir no? Hindi lang anay kay patigayon sa ara naman action Rex ano mga ano na da may nasapuan diri nga patay action Rex muna nasapuan nga patay diri sa area sa dalan Galo action Rex lapit na lang kaya sa may West Negros Dampida. Hindi, ari sa may Galo. Sa Piak. Sa Piak. Ari sa kilid mismo. Lapit na rin sa Burgos. Burgos sa public market, Action Rex. Inang napang-dimulis nga mga balay na da? Lapit na rin diri sa may gampang dimulis sa nga balay, Action Rex area ng Burgos, no? Amo ni mga ginpang demolish nga balay especially diri sa barangay 19. Ang pamilya sang biktima na may upod na da sa panimalay mangkot tabi? Mangkot tabi. Sir, pila naman yung patay diri, sir? Sir, kung pinamuntay mo ka pula dyan, kanto lang ko dito mama, o ka buligya. Oo, anong patay diri? Wala ko kanto kung sino na patay diri.
Pangayaw lang yan. Oo. Why da pamilya? Bot lang sir, away lang po ka-idea sir. Uy, ka lang idea na kung natiruhan Oo, niya. kung natiruan o kung naano siya. Kasi agabot diya, rin ang mga dito mo. Ano nakakado yun sa sulod to? Ano gusto? Nakadukoon mo lang na dito. Duko lang niya siya. Pero ano ni, may mga dugo spirit yan, ano? Wala lang po idea sir, ay medyo dulong mo da mo. Kasi wala na kami kapalapit da. Gani, medyo dulong day action na Rex, no? Especially kung makasulod ka sa sulod sa compound. Medyo dulong gid ni siya. May suga gid man, pero kung diri dampi sa may tuo ayon action Rex, din ara na mismo ang mga Dira, katapos dinanan sa Galo man? Anong nga tubang sila man? sa lugar ni man, ang group ni. Nang bayakatan ganyan, tin. Oo, Ano ano may mabiniligon. purok mabinuligon action Rex, no? Barangay 19. Kung Ay, makita inang diri, kabaligya Action Rex, singuna da sa mga itlogan da? Nara sa may baligya sa mga itlogan action Rex, no? Abugid niyang exact nga lugar. In fact, kung magapadulong ka sa Burgos Public Market, kung halin ka abi sa may west, halin ka sa baybay pa bukid, amo na yung mga stakan bala sang una sa mga baligya butong. Dira ni Damping. Diri dampi, no? Ari man diri. Lapit lang sa Action Rex, Burgos Public Market galing. lapit na gid. Actually, mga 60 meters ara ka na sa Burgos Public Market, Action Rex. So kung going ka pa baybay sa right side na, kung pabaybay ka. Correct, nan. Kung mapabaybay ka, right side gid, no? Kung pabukid ka sa left side. Sa pabukid ka sa left side, nan. Pabukid ka sa left side. Galing kay ti ari pa man Action Why Rex. ginada pamilya na dang nasapuan na? May kuan kay ang taga diri, ano ganing ngalan mo, sir? Pangalan si Dominador Magbanwa. Dominador Magbanwa. Taga diri ka gidi mo ginyo gini balay. Barangay mo ginatiya. Kag inyo gini balay. Barangay ng mama ko kay subong asisi barangay Pinamonte ko kung kaputi. Pero bali ni mama mo. Kakatula ko di oras ko sa daon da papaligya. So nakibot ka, nakita mo gini siya. Kita ko lang nga araw na sa gado ko na sa Lalaki, no? Nang suksok na sila, naka white face, naka white luab kag naka sombrero nga white pero hindi mo siya kilala. kay umbot lang kay nasunod tsura ako sa kay Jakulob sa mo. Gaduko. Ano suksok mo siya sa nakasubangko, nakakulog siya o nakadugo gid siya. Nakadugo kaya ang ulo niya ara sa ground. Simento be. Ano na sapuan sa iya balay na da niya? Hindi pa ngayon siya Action Rex niya kay. Pero ano na da nga areang nasapuan plungkuan na da? Kamagay Action Rex. Ano na dang nasapuan balay or balay? Isa ni ka compound Action Rex. Sige, sino na balay? Ni Mr. Magbanwa ni Action Rex. Ila man na. Atong na-interview mo? Taga dirigid siya ugaling kay ugaling Action Rex. Hindi siya why na siya nagatiner diri kundi nanay niya na lang ang nagatiner diri Action Rex ni Magbanwa. Din si nanaya? Kamagan. Din si nanaya alang nagpatinir lang sa tao, hindi nila kilala. Para sa sulod Action Rex, hindi kita ka penetrate abi, kita mo man sa ato sining live la. Hindi galing ka sulod ang live ya, sir, why sa live? Why live Action Alvin basi live na sa kay Buturan sa imo tagipuso, di na ding live mo. Sa amon niya live diri sa amon niya BMX call ba ari niya. Sa BMX? Sa BMX yung padala niya. Action why Sir El Rey, why ko no basi live na yes tagipusoon mo siguro ya. Okay, may instruction siya. May instruction sa diri. Ginbasa ko lang Action Rex yung instruction ha. Close binong open diwata okay. Dala-dala na ko kay sa i-restart liwat Action Alvin amo lang sining ko nga gapangita na bag-o. Galing kay may hilikoton ka pa sa next week mo. Amo na nga hindi ka maka-provide sang bag-o mo. Are na Action Rex. Ilang taon na dutong. Yes, Action Rex ara na. Good. Way pa. Kung ano nang banda ara naka-open na kami.
Ti Police Station 4 nagakobre sinang area kagara na dira subong mga investigator ta way pa mabalaan kung anong klase sang kamatayon sining isa ka persona nga makitaan dira sa compound sining panimalay ano ganito? Panimalay magbanwa action Magbanwa, no? Ti karon dugay-dugay siguro aton hibaloon ta kung anong latest nga report na signalang de Action Alvin. Yes, action Rex. Total, ikaw man lang da isa pa. Yes, so, of course, solo, no? Ay, may mo kay tulog pang iban. Okay? Oo, bas makakuha kita ba si dugay-dugay isang dugang pagit nga mga detalye. Because this time, si Police Chief Master Sergeant Bandoco ang araman sa sulod ang investigator sa Police Station number 4. Ari man diri ang mga katapos ang Scene of the Crime Operative Action Reps. May soko na dagali? May soko na. Ari na din. Ang soko that is when hindi kita maka-penetrate Action Reps. Si Sir Bandoco, araman da sa sulod? Araman sa sulod. Sinong daw only bang hepe sang Station 4? Why daya? Wala pa di so far nakita, wala pa na ako nakitaan basi siguro si Lieutenant Gricky Kayaw basin ara. Si Kayaw. Si Kayaw ara pa. Ara na makita mo sa aton sining FB Action Rex o kun way pagid. Ara na guro ay. Way pa. So, ikaw ingi tsura mo pa lang di nga kuan na mo makita ko diyaw. Sige, balikan ta lang ikaw dira karon dugay-dugay Action Alvin. Yes, Action Rex, no. Amo ning sitwasyon na diri sa area sa barangay 19, no. Ang pagkasakop sang bangkay sang isa ka lalaki unidentified pa. Well, this time, base man sa panaysayon ni Dominador Magbanwa, kagina Action Rex ang biktima ara sa sulod sang ila nga compound. Medyo ari sa medyo madulong nga portion, nakaluob nga puti, nakadilargo, kag nakakulob ni siya Action Rex, no. Ang iya sa mga ulo ara mismo sa may simento. So far dugang nga mga detalye ang natili sa pagkasapo sang isa ka bangkay dito sa area sang Burgos or rather sa area sang barangay 19. Signal lang di ko may mga progress report kada Action Alvin para may dugang kita nga detalye parte sinang pagkasapo sang bangkay da. Roger on that Action Rex. Sige. Redaksyon ninyo bugina ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action! Report! Thank you, aga pa mga ka-aksyon naglambiyong ng aton sining nga mga kapulisan under sa Police Station 4 dira sa area sang Barangay 19. Karon dugay-dugay ang full details ni kay hindi pa makapenetrate ang aton sining patrol, no? Si Action Alvin Graba ara pa sa guwa mga ka-aksyon kay ginkordon na sang Police Station 4 ang area kag ara naman ang taga Scene of the Crime Operative Soko mga ka-aksyon. Action Reports, first portion. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standbyan ay matagda pila ka mga commercial sa karon dugay-dugay standby na sa mga report sa aton sini nga mga action reporters pagkatapos lamang sini. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagpasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga siwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi. To Philippine Standard Time, las 4:55 na nga ton oras, mga kaaksyon. Sige, kay lambadahon ta ng mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters.
Unahon tanay balita gikan sa Bacolod City Police Office upod kay aksyon Eric Magbanwa, 3 ka mga persona nga nakuhaan sang 2.1 milyones pesos nga balor sang sabu pa sa kaanag kaso subong nga adlaw. Action Reports, first portion. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Balita sa patrol. Daligid lang, no? Nga patrol tong natumukan ko yaman. Police Balita. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Good morning, Action Rex. Report ka sa Bacolod City Police Office. Sabado karon nga adlaw, half day Action Rex sa opisina, ipasaka subong aga ni Police Captain John Christopher Masangkay ang kaso nga paglapas ng Section 5, Section 11, Article 2 sa Republic Act 9165 batok sa 3 ka mga persona nga inadakpan kahapon sa kagahon sa bypass operation sa isa dala ka apartment sa Rosario Heights sa Division, Barangay Tacoling, Sinong Siyudad sang Bacolod. Ang pasakaan sang kaso sa mga aga Action Rex, amo ni ang subject sa bypass operation kahapon sa kagahon nga si Jason Javirosa, 30 anyos, soltero sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan, Sinong Siyudad sa Bacolod. Madalaman sa kaso ang iya duha ka mga kaupdaran nga sanday John Berhil, 22 anyos, soltero, kag John Mateo Tulio, 25 anyos, soltero, lunsay pamuluyo sang Purok BM, Barangay Tacoling. 300 gramos nga kabugaton sa shabu ang na-recover sa bypass operation Action Rex nga may ara nga station drug price nga naglabot sa 2.1 million pesos. Suno sa kay Police Captain Masangkay, mga solosobra or lapit isa ka semana gidman ang ila surveillance karadakpan ining subject sa bypass operation. Ang subject sir, si Jason Abelosa, no? Actually, dugay na naginamontor siguro almost 2 weeks naman. Kay ini nga si Jason is a repeat offender man, no? Daw sometime 2018 na dakpan man siya. So, bypass operation man. So, ini nga subject natin is considered na high value individual. And according sa amon mga source, isa amo na nasubong siya ibit ang act as bodigero. So, dito niya gidi na ago ang iyang stock sa may areas ng isa sa apartment na gina-install nila sa Rosario Heights sa Tacoling. So, but silingon sir nga ang iya pagnegosyo ginagamit niya ang iyang apartment? Yes sir, yung apartment sir actually ginarentahan lang na nila. Pero ang transaksyon kang bakaranay sir, dila balik nagkakatabo? Yes sir, sila actually sir ang initial namon nga transaction supposed to be dila sa area sang station break galing siguro silang gusto nila mas safety kay ang alang-alang nga oras sila na nagda-silog itang transaction sa may area ng Santa Coling, no? So we are fortunate na dayon transaction kay dugay na nila namon gina-try na makasulod sa iya circle kay ang iyang grupo ginasaligan niya lang ang mga tao ang nakapalapit sa iya. So nag-build up kami sa buligon sa kamon nga confidential informant na makasulod kami sa iyang circle para madayon ni mga transaksyon, no? Most likely sir mga barangay, ano na sir ang sakupan niya sa pag-distribute sa droga? Sa Kabutigo, sa Tacoling, no, ang gina-deal niya ang mga very close lang din sa iya, pero ang mga distributor niya, dala na gid nga duwa di na nadakpan sa gabi, baligya man da sa area sang Station 2, Station 1, Station 3, da sa downtown area. Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station number 5 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Reports, first portion. Thank you. Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, arianay ho kay ma-recap kita sa aton sininga STL ang Small Town La Terrible result kahapon hasta kagabi. I-recap naton ini. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang first draw recap result mga kaaksyon. First draw sang Small Town Lottery o kun STL 10-25 10-25. Kagang second draw 13-37. Liwat second draw 13-37. Kagang third draw kagabi ini mga kaaksyon. Ikatatlong draw 9-36 9-36. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Karon ng dugay-dugay ang parte sa resulta sang loto mga kaaksyon. Dali gidang kay matag tapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dili gidamang madugay.
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sing Action Reports, first portion. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad, Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:08 na nga ton oras. Sige sa mga kaaksyon ta kay Aida Alunan, may lang pagpamati dira sa Barangay Granada, no? Diding alojamento, may lang pagpamati kay Yvonne Boycher. Salamat gid kag Melvin Finyafil, Vanessa Mayo, salamat gid Madam Vanessa Mayo, Alma Gonzales posisyon. Salamat gid. Thank you gid Alma Gonzales posisyon kay Nemesia Roques. Salamat gid Sherwin Hogos, Warlito Nisha, Toto Balulot. Salamat gid Toto Balulot. Everose Patigayon Balulot, thank you gid Everose. Juna Wanisa Hilado, salamat gid, no? Kagawa Dimbong Jocampo, thank you gid. Kag Jigo Bal Flores, mayo lang ang pagpamati kag sa kay wife yadira, Joanna, no? Salamat gid. Kag kay Inday Godswell, thank you gid Jigo Bal Flores, no? This is Antonio Lisao. May lang pagpamati adra sa San Miguel, La Carlota, no? Roming Estrabon Hidalanga, may lang pagpamati dira sa Barangay Talaban, Himamaylan City, no? Ginida Ordonez, may lang pag-monitor Noel Amar, thank you gid, no? Salamat gid sa inyo sininga pagpakigupod karon naman ang iban dugay-dugay. Action Reports, first portion. Kantuan tanay si Action na Eden Aboso sa balita gikan sa Bacolod or sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa isa ka update sa Victoria sining na dakpan blaho nga ining na iguan gali sang airgun sang tiyo yaman lang sini mga kaaksyon. Police balita. Yaring countdown sang report ni Action Eden Abuso sa Victoria sa Action Eden. May nga Action Rex, pilason ang hinablos bangod na salabat matapos nagpalapok sang airgun. Ang iya sining tiyo kahapon sang kagahon, Hunyo 3 sa Sitio Tison, Barangay 11, Syudad sang Victorias. Ang biktima ginkilala kay Romel Alcasarin, samtang ang sospetsado amo naman si Richard Alcasarin, 47 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Major Joy Aliaga, Deputy Chief of Police ng Victoria's PNP, nanginom-inom ang magtiyo upod ang iba nila nga himata kag abyan, apang naguna pa uli si Richard sa ilang nga puloy-an. Matapos ang pila ka oras, nagmaoy ang isa nila kaupod bangod sa kahulubgon, rason nga ginlagas ang iban pa nga mga persona. Dugang pa, nagpalagyo kag nagpanago ang nagmaoy sa puloy-an ni Richard kag ginbatos ang upod nila sa inom, apang nagakaigo ang balay
balay ni Richard rason nga nagwa ini kag nagkuha sang airgun kag nagpalupok. Didto kag nasalabat si Romel kag naigo siya pa nga karon ginabulong sa hospital. Palayag ni Iliaga posible nga hindi naman magpasaka sang kasong pamilya bangod aksidente natabo kag wala man sila sang inaway. Sa further investigation namon ma'am, nagwa nga hindi siya shooting incident, so do accidental firing na ni siya. Okay. Kaya ang natabo ni ma'am, bali upod sila, di ba, sila inom, upod sa inabdo, ang victim kag ang suspect. Tapos na una puli ang aton nga suspect. So sa ginhalinan niya itong nag-ininom, atutong present ang iyang hinabdos, medyo mapuputong nga nagmahoy. So ang nagmahoy, tungod nagmahoy siya, dito siya ang tendensiya, kagin sa white itong magtupo, nanaguto siya sa balay ng suspect. Balita gikan sa Napo ang ka-action yung action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari na ang Lotto Result. Hatagda na isang resulta sa atong sining Lotto. Sining adlaw sa mga nagtalaya. Atensyon sa 658. June 3, mga kakson, mga 49.5 million pesos mga kakson. Kahanggid, no? 658 result combination, winning combination, 25, 47, 54, 36, 41, kag Jess Liwat, 25, 47, 54, 36, 41, and 10 sa 658 na ha. Ariyo sa 645 mga kakson. 645 mga 65,628,000 for 324 pesos, no? Mga 65.5, no? 645 winning combination 4, 39, 32, 31, 20, and 15. Liwat 4, 39, 32, 31, 20, and 15. Yari na ang Lotto Result. Sige, daligid lang mga kakson na standbyan ay sa atong sining balita. Iga sunod ta karon dugay-dugay balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center pagkatapos lamang sini. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILLONES. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espoligar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini. Kinadari sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:25 na nga oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon
sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa kapalayag ni MBCCI, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. President Frank Carbon nagpasiguro nga magasunod sa pagpatumana sang wage increase sa Rion size. Yari ang kaudan sang report. Balita City Hall. Upod na kay Action Art, tayo po Action Art. Good morning, Action Rex. Ginpasiguro ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga magasunod sila sa pag-umpisa sang wage hike o kung pagpataas sa sweldo sa mamugon sa pribado nga sektor sa bilog nga riyon size nga mag-umpisa sa mga adlaw Sabado. Samtang nga ila pag ginahulat ang appeal nga ila ginapadala dito sa National Wages Productivity Commission. Sunod na reaksyon Rex sa kay Carbon nga magluwas ang ila appeal nga ginalauman nila maktuhan paborable, may araban sang iban pang opsyon ang ila sininga grupo katulad sang pangayo sang exemption, especially sa mga na-distress nga mga negosyante. Action Rex, dungang pa ni Carbon nga kadungan man sa pagpatuman sang wage hike sa bilog nga riyon size. Plano man sang ilahanay nga hiniyon ng mga union nga kung mahimo magkapatigayon sa mas stratehiya partikular na sa sistema sang ila paghatag sang increase nga kung mahimo iniipaagi sa staggered basis. Masunod kami anay, pero may plan B kami. Ang plan B is, number 1, nagtawon kung ang mga negosyo na nagkalapirde, naubos ila kapital, no? For the last 2 years, sabi, they incurred heavy losses, nadulang kapital, etc. Kung pwede sila makonsidered as distress, then ma-exempt sila anay. Guro for 1 year to 2 years. Why ka na kapital mo? Ito ni gamay negosyo mo. O hindi ka kasarang. So mo na, exemption for distress company. Okay. Dalantaw mo kami nga ang mga magagmay ganyan negosyo bla, ng kapital is 3 million and below. Amo na, no? Base pwede man sila ma-exempt by ma-apply na lang sila sa barangay, micro, business enterprise. Dito na lang sila makadto. Kaya na-exempted na sa payong kwan. Mga 3 million and below na. Instead of one time, increase na yun, base ihimo na mo. Mga tagdua, 3 ka tranches. Ang 100 sabi, 3 or 4 na tag 20 pesos lang gabi sa every 3 months o 6 months, no? Matapad. Oo, kung ma-arrange na mo na sa amon nga mga empleyado o sa ila union. Yes, para nga, basta hindi lang kami kaya ang gusto namon, the bottom line is no more layoffs, no retrenchment, kag no business closure. Aksyon ay tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kay Action Art. Ihupon ulay hununtang balita ni Action na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Mga nailihir nga SB members blasang Banwasang Ilog nagsumpa na kay Gumba Lacson kahapon. Yari ang kaundan sang report. Balita Kapitolyo. Upod na kay Action na Marlon Hinovia. Action Mar. Kahapon nga adlaw, formal nga nagpanumpa sa kay Gobernador Bong Lacson ang mga nagdala og nga mga kandidato sa pagka-konsehal sa Banwasang Ilog Negros Occidental na kaligad nga eleksyon. Ang pagpanumpa ginpatigayon sa Ilog Municipal Hall sa presensya ni Mayor John Paul Alvarez. Ang mga nagpanumpa amo sanday Ron Cabral, Mark Jan Vargas, Bobby Talde, Benigno Hikiliana Jr., Rene Bandulos, Jomari Iris Erlinito Castillo, kag Jerry Lopez. Nabaluan nga si Governor Lacson ang nagapanguna sa pagpanagtag sang bulig pinansyal sang NHA Special Emergency Housing Assistance Program para sa mga nahalitan sang Bagyo Odette sa Banwasang Ilog kahapon. Diri nagbaton sang 14.7 milyones pesos ang kabugusan nga benepisyaryo nga naglabot sa 2,994 ka mga individual kag nagbaton sang tag 5,000 ka pesos. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Action Reports, first portion. Thank you. Dagang salamat Akson Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dugangan taning mga balita tagkaron dugay-dugaya pagkatapos lamang sini. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pisyar na tayo, pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:42 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba pinaka-latest nga information investigation sa atong sining mga kapulisan dira sa area sang Police Station 4 angot sining bangkay sang isa ka lalaki ano ning sitwasyon nga ini nano ning ginalinan sang kamatayon sini kay makita ta diri sa pictures nga ginpadala ni Aksyon Alvin Graba ambot kun dinhi nga area ni kung nagagi ni siya or nang laktod ni siya nga sahi sang senaryo, no? But kung nano ni ang ginkamatyan sang biktima, mga kaaksyon. Balita sa patrol. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol Bay. Kamusta dira bay? Aksyon nagapadayon pa ang investigasyon karon sa mga kapulisan. Double investigation ni siya, number 1, sa scene of the crime operatives sa Soko, Subungman. Sa area naman sa station number 4 led by Police Chief Master Sergeant Bandoco. Pero ari kita action dash kundi hindi kita kasulod mo, hindi kita ka-penetrate sa sulod bala. Sa diin na sa puan ang yes may bangkay diri kita ya mismo sigud. Pero sa picture na action na Rex tiil lang ang makitaan nga gani man daw ano ni lagyan ning ginagyan yan Correct po, sa pader niya, hindi pader, ang scene bala action Rex, nga silbing pudal, nga diri siya posible naglusot. Kaya ang ining initial information naton, ang ining biktima action Rex, ining napatay ni, halin ni siya, ano ni siya dahil tumbuan? Tumbuan. Tumbuan ni siya. Diri sa ginatindugan naton action Rex, malapit ng gate, bangkay sa biktima, tumbuan ni siya, ma'am. Tumbuan inang daw hantak? Hantakan.
Antas ng Sara Cruz, no? Mga naluwas nyo siya nakita pa rin. Ano, kasi mga word dito nagabot di mga alas 12 siya nagabot ng gabi. Oo. Alauna to siya nagabot. Alauna natabo sa pagsulod nila. Ang mga pulis nakasibilyan. Oo. Nasa kabilog. Ato. Apat. Ano diri kagabi aw? Wala man lang gutnado man sila wala man kami kabalong nga. Laya ko pa hindi mo. Wala antak malaki. So, kilala mo ni ma'am? Oo, sige, amigo na sa ko. Oo, ay gawapod niya siya sa handumanan, pasang piso kasi na. Buting gano'n, ex-convict niya siya? Aging sa ex-convict, pero nakagin sa piso, pag-ibiluwat sa sa dili sa handumanan. Sa handumanan? Oo, taga-diin niya siya? Kada pa no, Roseville, nadampi. Sa may baybay, sa kanto. Ay, bay ka kanto? Sa din? Baybay, Pahanukoy? Oo. Florenceville? Oo, sa may mga kulon, sabi na? Pasulod. May plastada kagabi aw, nga ari siya diri. Ikaw, sige, wala ko dito. Nagabot na yung nitulantang, nagkaya, tapos ang matigotyada, nagsinagabong, damo sa ginalaga. Kasi yun, nagkatuya eh, doon sa pa. Ito damo na nakasibilyan, yung pandakot mo. Namo na. Kaya, ulit ko sa'yo sa ano, yung blader mo, di para naman yung printe lang siya, gano'n, wala kami wala kung ano siya sa lawas, so basta tusok, so siya karga, mga langtang. Okay, since nga naglusot kagamay siniyan, lusot dapat siya? Kung mo may ginpangdakop ang kapulisan ta antes ang natabo ang insidente na? Correct, action na Rex, no? Dali lang, no? Kay kautod ikaw. Bali may gindakop ang mga kapulisan ta kag sang ulihin nakita ni siya nga nagabaro na sa kilid, dali lang kay sa operation, alauna, pasado. Ano tong operation, Action Alvin? May bypass operation. May bust operation. Pasado launa kay nasang kagahon. Recorded ni sa Police Station 4? Hindi. Bali, station number 6 initial ang nag-strike. Station 6 ang nag-strike. Oo. And after the sa initial information, naglagaw man ng mga police in civilian clothes, kag nakitaan ining tumbuan, Action Rex, no? Ining nga tumbuan, o kung ining takan bala, in diri una, may damo ga hampang damo gahampang, so bahilaki, so nagdalagan Action Rex diri sa hantakan. Initial Action Rex amo pa lang ni alias Jojo. Way pa na sang complete nga pangalan na? Way pa ni complete alias nga pangalan. Jojo taga Florenceville, paano ko initial pa lang ina nga information. Ano pangalan? Si Jetro Bacayo alias Jojo. Jetro? Bacayo. Jetro Bacayo. Jetro Bacayo. Pwede na. Buta ka mga sobra naman siya po. Pwede mo sobra ko rin ito. Dira naman ako. Jetro Bacayo. Alias Jojo. Alias Jojo. 40 anyos more or less. Ini base pa lang sa taga-diri Action Rex, no? Way da mga barangay officials? Way di barangay officials. Di nagkadto ang mga barangay officials ang barangay 19 man? Way di, no? Ha? Ano? Kapidring ba lang? Kapidring? Oo, kapidring. Kapidring. Ato na to slaya? Ato na. Tidira, way na da mga pamalay na, no? May ari pa man diri pamalay Action Rex diri tumbuan kita nakakuan under gyapon ni sa nga Purok Mabinuligon barangay 19. Pero ang tumbuan ara ang tumbuan. Sige ma'am, thank you ma'am. Nga mo gani ma'am. Sige ate, hindi na lang hindi na lang ko na Action Rex. May ngalan na no as I think Jetro Bacayo initial. Jetro Bacayo initial nga information alias Jojo. Alias Jojo. So far Action Rex, no? Way da sa pamilya kay taga Florenceville, paano koy na siya? Initial nga report na? Initial nga report na siya. Action Pero Rex. anong extent of damage sinin na terohane na bunan? Depende. Way pa na makuha gyapon ng bangkay ne? Ara lang gyapon Action Rex sa pinaka-latest to padala kasi yung mga picture.
nga hasta subong ari pa. May suko naman dablan. Ano pa lang ginahulat sinadara? Ano pa nang ginahulat siya. Nano ginapasanag pa na gurong tiniondra kag dapat ma-check na nga natiruhan way pa na ma-confirm kung natiruhan o kung hindi kay hindi pa makita actually ang pila sini. Yes, Action Rex, no? Kag may suko naman dira ang mga operatives naton sang Station 6 sa way na da. Way naman na di Action Rex. Ti pagkatiro to gipabayaan lang to gali ya. Isa pa na, i-check lang nato ni karon sa station number 6 to confirm sa sininga bypass. And wait ka balo Action Rex kung ano exactly but alauna imedya may natabo nga bypass operation diri sa area sa Purok Mabinuligon Barangay 19. And basi kay as initial dinalabayan man isa nga pila ka mga operatives kay may tumbuan ini nga lugar nga ginatindugan ta ang nagdalaga ni sila. Pero depende ni karon Action Rex sa pinaka-latest investigation pagid. Kaya ang nagkaladakpan to pila to kabilog kag day sinoto dinto sila nadakpan to. Isa ang nadakpan si Sami Pineda. Amo ning nadakpan sa bypass operation. Sino to? Salik? Sami Pineda. Oo. Nadakpan sa tumbo ni sa kabilog. Sa bypass. Bypass? Oo. Tapos, iniyang... Sa tumbuan. Sa tumbuan? Sa tumbuan, wala. Combine na sila. Ha? Nang pagkakap di kay Sami Pineda, amo na natabo siya. So, nagdalagan siya niya. Oo. Nagdalagan Action Rex. No? Pero itugyan kami sa mga kapulisan kay ongoing pa man ang ila sining investigation. Action Rex. So para maning pinaka-ulihi nga update in relation sa pagkasapuman sang isa ka bangkay nga alias sa Jojo. Rekta diri sa Purok Mabinuligon, Barangay 19. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, First Portion. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Grabang. Follow-up kag development reports sa sining pagpatay sa Jitro. Mga kaaksyon ang natiruhan kag tiara pagbaruro subong ginamulat pa. But na no pa ni kaina pa ni sang kagahon na tigayon nga na check sa ngaton sining nga mga kapulisan kag kagahon pa ni ang sukod dira sa area tubtub sining mga intinion wala pa sa gyapon makuha ang bangkay kag way pa may baluan kun ano blang extent sang damage sini natiruhan siya nabunan or na kun nakadusmo lang siya way pamabalaan na pakarunan ta ini mga kaaksyon based sa investigasyon sa ato sining mga kapulisan man kagabi kuno may operasyon ng Police Station 6 pero wala dara sa area ang aralang dira Police Station 4 ambot nito nagkadto ang mga operatiba ti may nadakpan man sila kuno sa alids nagsuyop or may drugs kag sa tumbuan man mismo mga kaaksyon ining hantak bla nga ginatawag Action Reports, First Portion. Daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay matagta pila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay balikan ta kamo mga kaaksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of...
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, wala kay ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pisyar na tayo, pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na radyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad mga ka-aksyon. Standby na sa Aksyon na Balitang Bayan numero 1, igasunod na sa diligid lamang madugay. Upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Abuso. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sinika Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!